kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa mga alkalde sa Negros Occidental nagpirma sa manifesto nga nagapanawagan kay anay 3rd District Congressman Albi Benitez nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod. Si Benitez nagapasalamat sa ilang suporta pero wala pa sa mga desisyon kag magasugod na siya sa paglibot sa syudad. Ma-report si Barbara Mijares. United as One, United Negros Alliance and Love Negros support Run Albi Run. Ini ang backdrop sa pagsinapol sa mga opisyales sa probinsya sa pagpanguna ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer kaupod man kay anay 3rd District Congressman kag karon Provincial Consultant Albi Benitez. 28 ka mga alkalde ang naglagda sang manifesto. Suno kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga Secretary General man sang UNEGA ang kaundan sang manifesto nagapanawagan kay Benitez nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod kag paghatag man sang suporta sa iya. Pero tubtub nga wala pa sang desisyon si Benitez nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod, hindi anay pag-i-release ang amo nga manifesto. Suno kay Escalante, pila sa kaundan sa manifesto ang rason kung nga kinahanglan nga dapat mangin in sync o kung magsantuanay sa mga desisyon ang Bacolod kag Negros Occidental. According to us, the need for Negros Occidental to have one in sync with each other, no? Bacolod and Negros Occidental. More on right now fight against COVID-19. And after this, there should be an economic recovery road plan that is in sync, no? with the rest of Negros Occidental. So those are the main reasons. Ginapasalamatan naman ni Benitez ang suporta nga ginhatag sa iya. Ang panawagan kag paglaom sa pagbag-o sang panghimanwa sa Bacolod sunod sa iya ang nagtublag man sa iya. Pero ang ini nga mga bagay ang iya pa nga desisyonan. Sa karon sunod kay Benitez, magalibot siya anay sa Bacolod. What are you going to do in the next couple of months? Go around. Bacolod. Bacolod. It's giving me sleepless night, no? You know, let's be honest about this. It's not a simple decision. It's no joke. So, kinahanglan, there's a lot of factors that I'd like to consider before I will really throw in my hat. And number two, right, I still have October to make my formal filing of candidacy. Kahapon nag-file sa Bacolod Comelec ang iyang application for transfer of voter registration si Benitez nga ginupdan man sang pila ka mga opisyales sang probinsya.